Nagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 29, tuig 2021. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang yutag balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa itong mga headliners, una sa mga balita lokal. Syudad sang Bacolod, may duha lamang ka kaso sang COVID-19 sa mga adlaw. Mandatory vaccination, ginatun-an sang Negros Occidental. Sa mga nagapangulang nga balita national, pag-quarantine sa Hong Kong travelers, ginaduso. Pagsulod sa mga dumuluong gikan sa non-visa countries, suspendido. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa ngaton mga nagapangulang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaligayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:14, kagkaroon sa detalye na sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Nagalaom si Vice Mayor Elcida Familiaran nga dalayo na ang pagnubo sa kaso sa COVID-19 sa Bacolod sa palaabuton. Suno sa BC Alcalde, ang duwa ka positibo nga kaso nga na-record subong nga adlaw base man sa real-time figures ng EOC ang isa ka maayo nga indikasyon. Dugang pa ni Familiaran dako nga kontribusyon sini nga development ang lapnagon nga kampanya sang syudad angod sa pagbabakuna sa publiko. Nagapati man ang Vice Alcalde nga kung magpadayon ang sitwasyon, sigurado nga mas mapadasig pa nga malabot ang herd immunity nga ginatarget sa Bacolod kag handom nga zero case ng COVID-19. Apisar sini padayon man ginapanugyan sa Vice Alcalde sa publiko nga hindi dapat maghatag sang kumpiyansa ilabi na sa pamahog sang panibag-o nga variant sang coronavirus. Kung damo kita na vaccinated, buong cases na. Eh kung magduwa na siya, na other siyang ang duwa lang man lang itong may close contact. Eh kung damo, nagka-positive, damo close contacts, di ba? Okay. So ang chances are, masaka siya. Pero kung nagadubo, normally, manubo mo na. Or basi mag-zero kita. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcida Familiaran.
Ginkalipay ni EOC Executive Director ang maayong kadalagan sa nagapalayon nga bayanihan bakunahan National Vaccination Drive nga nag-umpisa subong adlaw. Suno kay ang base sa ilang monitoring halos tanan yung mga rest bakuna centers sa palibot sa Bacolod ang ginpilahan sa madamo nga mga Bacolod noon. Dugang paniang iyan nga ginsugilanon ang pamunuan sang dalago nga mga mall nga ginusar sang syudad bilang mega vaccination centers angod sa posible extended nga vaccination rollout activity. Suno pa sa opisyal ang ilaman sa karon ginatingwaan nga malabot ang target nga kadamuon sa mga Bacolod noon nga ginapaabot sang DOH nga mabakunahan sa kada adlaw. First time na mo nakita nga mo gini kadamo in all vaccination sites, no, like for example diri for example sa SM ang ginhim diri sa may cinema lobby buksan na namon ang sinihan na gidya mismo pasulod na napod ang mga pasyente, ang mga tao nga mapavaksin. Ang kabahin sa pagpahayag ni Executive Director M.A. Ginpasiguro naman ni Dr. Chris Sorongon ng Deputy for Medical and Data Analysis ang EOC nga wala sang dapat kabalakaan ng mga Bacolod noon kung supply sa bakuna ang paghahambalan angod sa nagapadayon nga National Vaccination Drive. Suno kay Sorongon, magluwa sa available nga vaccine nga yara sa cold room facility sa Bacolod, nagpasiguro man ang gobyerno nasyonal nga handa sila mag-deliver sang dugang nga bakuna bisan anuman nga oras kung kinahanglanon. Sa piyak nga bahin, ginklaro man ni Sorongon nga apisar sa natabo nga pagdagsa sa mga Bacolod noon sa nagkalain-lain nga mga rest bakuna centers, masarangan sa mga vaccinators ang ilang trabaho sa sulod sang 3 ka adlaw. Sa katapusan nga balita lokal, ginatunan sang gobyerno probinsyal ang plano nga mandatory COVID-19 vaccination sa mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal. Suno kay Governor Bong Lacson, una niya hibaloon kung pila ang kadamuon sa mga government workers nga wala pa makabakuna kontra COVID-19 kag tingwaan nga makumbenser ang mga ini. Dugang pa sang gobernador nga kung dako sa gihapon nga porsyento sa mga empleyado ang wala pa makababakuna, maga-issue siya sang executive order angot diri. Nagligad nga si Mana sa nag-issue sang memorandum si Mayor Salvador Escalante Jr. agod obligahon ang tanan nga unvaccinated city government's employee kag consultant sa syudad sang Cadiz nga magpasa sa negative RT-PCR test o kung rapid antigen test sa kada semana sa kaugalingon nila nga gasto. Samtang sa syudad naman sang Bago, nag-issue man sang memorandum si Mayor Nicolas Yulo agod manduan ang mga unvaccinated government employees nga magpresentar sang negative RT-PCR test sa kada 15 ka adlaw sa ilaman nga kagastuhanan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time alas 6:19. Improve your heart health kag punggad man ang heart diseases. Mag-inom sang ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag Mayong gabi sa aton yung mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Ma'am Ana Sinoro, sa kay Bebby Gregorio Yulo, good evening. Kay Ate Kim Eriman, nag-monitor dira sa may Banwasong Morsha. Sa kay John Serna, good afternoon or good evening, gali I mean. Kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, Ma'am Liza mayong gabi dira sa imo and thank you so much. Ma'am Maria Teresa Opelania, si Action Anda na subungan. Naglalaki na si Action Anchar. Yeah. So kay Kenneth Flores, good evening man. Patamyaw sa pamilya Pamatian, Cagliamera. Sige, thank you so much. Kay Elvira Gilogo, good evening man. Kay Sir Alex Puentes, good evening. Salamat sa pag-monitor. Sa kay Sir Ray Baryoga, mayong gabi man. Kay Ma'am Josephine Trafangco, mayong gabi. Smiggle Baggins. Sa kay Ma'am Gina Serna, dra sa syudad sang Sipalay, thank you so much gid sa pag-monitor. Sa kay Chichi Lesorkia, check to ning pag-pronounce ko. Anyway, good evening dira sa imo. Nag-monitor siya from Quezon City. Sige, thank you so much gid sa aton iya mga ka-action nga nag-monitor sa subong nga gabi. Prepare na kamuda tigpalanyapon. Diba? Ang iban ka early pa na kung kayo sa mga 6 p.m. Parang yung basta sa mga umana, no? Gapanyapon na naiya. Pero kunwari ka di, kung kaisa, machambahan ako na alas 9. Anyway, sige, mga, tigang na ka mo. Sige, standby sa aton yung mga ka-action para sa aton man nga. Si Ma'am, Ma'am Ana Sinoro, kag si Sir Nico de Benegracia, naghingagaw. Good evening dira sa inyo. And thank you so much, Ged, sa inyo nga pag-monitor. God bless. Halong-halong kita tanan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagama't-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021 sang formal nga ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Kagaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginaduso sa karon sang isa ka doktor nga ipaidalam sa 14-day quarantine ang tanan nga Hong Kong travelers bisan may negatibo nga resulta sa RT-PCR test. Ni ang reaksyon ni Philippine Foundation for Vaccination Dr. Lulu Bravo sanggin pamangkot kung kinahanglan magpatuman sang travel restrictions sa Pilipinas tungod sa pamahog sang Omicron variant sang coronavirus. Ginapanugyan man ni Bravo nga palawigon antes kuhaan sang RT-PCR test ang traveler kag kun magnegatibo ang resulta pagkaligad sang 2-3 adlaw halin sa nagwa ang resulta tugutan na nga makagwa sa quarantine facility.
Temporaryo nga suspendido ang implementasyon sa resolusyon nga nagatugod sa pagsulod sa Pilipinas sang fully vaccinated foreigners with visa-free privileges tungod sa pamaog sang Omicron variant. Sa virtual briefing, ginkumpirmar ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles ang suspension kaginbahayag nga ang IATF padayon man ang konsultasyon sa mga health experts agud padayon nga ma-monitor ang development sang ginakabalak-an nga variant. Nasaad sa resolusyon nga ginatugutan nga makasulod sa Pilipinas ang mga fully vaccinated nga dumuluong gikan sa green list countries, jurisdictions kag territories nga una gintala na ipatuman sa Disyembre 1 tuig 2021. Alas 6:31 Action Radio Philippine Standard Time. Nagpagwa si Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso sang Food Production Strategic Plan nga magagiya sa iya sa pagpatuman sang food security sa Pilipinas sa tion nga mapili siya bilang presidente. Nakitaan ni Dumagoso nga pinakaimportante ang food security tungod kulang ang produksyon ilabi na sa basic needs ng tawo, rason nga ginplastar sini ang plano nga gamiton sa tanan nga departamento kag ahensya nga konektado sa food production. Ang ginatumod ni Dumagoso among Department of Agriculture, ang iyaganadusong ang Department of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Agrarian Reform, kag iban pang ahensya nga konektado sa food production and distribution. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:32 Action Radio Philippine Standard Time. Kag inyogin pamatian ang kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Dili lamang Section Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 29, tuig 2021. Upo na inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon